Sa Good Vibes, din sa isa ka kolehiyo sa Bacolod, nag-live online selling agud nga babuligan ang mga estudyante nga makatapos sa pag-eskwela. Ano ba lang nagaduso sa iya nga magsakripisyo para sa mga nagakinahanglan? Aton siya nga kilalahon. Okay, this one is only 50 pesos. Trending karon ng online selling. Gani pagkatapos man sa iya nga online teaching, kag kun may libre pa nga oras, sa live online selling nagatutok ang Iloy kag Dean sang College of Arts and Sciences and Education nga si Noida Madamisila sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Siman ang trabaho sang bana ni Dean, pero para sa iya, ginakinahanglan niya nga magamit ang iya malipot nga tiyempo agud bisan paano makabulig man sa mga estudyante nga nagahimakas agud makatapos sa pag-eskwela. I told my husband about this, my family about this, and they are really very supportive. Ang mga napasalamatan ko, they're not against sa mga ginapangubra ko, nakamuligan ko. And then, ang struggle lang siguro is, of course, financially, you also need money mo for your family, di ba? Pero kung mag-amuni, siling ko, I really need to do something. So, siling ko, why not try the live selling? Hindi man malipod nga bilang breadwinners ang pamilya, naagyan man ni Dinoida ang pagpangabudlay, agud lang makatapos sa pag-eskwela, kag nangin student scholar siya. I've experienced having nothing when I was young, and especially sa education. Nga alam lang, nakulbaan ko yung unang hindi ko makasigi eskwela. Ito ka mo na black, ipigado katama. And then experience ko na. And well, kabudlay gid. But the eagerness to learn and the eagerness to study, especially in the tertiary education, ay nang grabe gid kung bagagalalapaw gid. I really want to study. Bisan pigado, bisan wala kwarta. Gani makaligad nga nabuligan ni Dinoida ang iya tatlo pa ka mga manghod, iya man ginsugdan ang pagsuporta sa pila pa ka mga estudyante nga iya nangin scholar humalin sang 2016. Antes sang pandemic, nagbuligay ang pila ka mga manunudlo sang kolehiyo para mapabaskog pang iya nasugdan nga live online selling para naman mabuligan ang mga estudyante sa College of Arts, Sciences and Education. Ga-enjoy kami at the same time, kanami lang sang feeling damo ang gabakal because it's for the cause. It's for the cause. So kanami lang gabakal sila. Affordable man ang price naman, sir. Gabakal sila para maka-help. So you need to be a blessing to everyone so that you will be blessed also. Ang third-year college student nga si Christian Tumbagahan, isa lang sa mga benepisyaryo sang live online selling ng Dinoida. 2019 sa napatay ang amay ni Christian nga tricycle driver nga mukuntani ang iya ganasaligan para siya pag-eskwela sa kolehiyo. Pero sa bulig man ni Dinoida, wala siya nadulaan sang paglaom. Agud malambot ang iya handom nga matapos ang kurso nga Bachelor of Culture and Arts and Education kag mangin isa man ka manunudlo. Ang time nga nadula si Papa sir nang medyo nadulaan mo sir sang hope nga base hindi ko makapadayon eskwela, hindi ko makatapos kag hindi ko ma-pursue mga gusto ko sa future ko sir. Pero nang as time goes by sir, nang I'm lucky enough kay Tara si Dean nga nagbulig sa akon sir. Siya ang isa sa mga naging sir, inspirasyon man para makatapos kag isa man sa mga nagasuporta sa akon sir until now. And bilang bawi kun lang siya sir nang ginapagigiyan ko gid akong pag-eskwela sir nang nakatag lang sir sang iya nga makabawi lang sa iya mga kapoy. Kasubong ni Christian, nangin scholar man ni Dinoida si Deo Ann Espinosa. Isa sa nangin anay estudyante nga karon upod yan nga nagatudlo sa senior high school sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod. I am thankful to God nga ginimo niya instruments si Miss Noyes to help me reach my dreams. Blessed gid ko katama to have witnessed how humble the heart of Miss Noyes is. Kung ano siya ka-willing to help others, kung ano siya ka-willing to give herself to others. She really has the heart for the community. She is an inspiration. Sa piyakman sa iya kasakuon, nagapadayon ang ginahimo nga outreach program ni Dinoida upod man siya tatlo ka mga kabataan kag sang pila pa ka mga katapo sang nagkalain-lain nga sektor nga nagasuporta sa iya tinutuyo. Naga-supervise man siya sang pila niya ka mga student scholar nga naga-part-time bilang tutor. Because I am not actually expecting anything from them as in return, they need to pay me back or what. What I'm always telling them,
siling ko, you need also to do the same thing kung anong ginaobra ko. Alam lang, kung nabuligan ta ka mo, okay, so dapat buligan nyo man ang iba. Walang ginayang ako niya. I'm not expecting anything from them. So it's really fulfilling. Kag happy ko to see them teaching now, working now, and helping their family also. Kabaylos ang pagpangabudlay ni Dinoida ang kalipay nga makita ang iyang mga nabuligan nga mga estudyante nga makasugod naman obra kag makabulig sa ila tagsa ka pamilya. Para sa iya, nagapakita lamang ini nga hindi makapugong ang kapigaduhon agud matuman ang handom basta pursigido lang ang isa ka persona.